sang face shield sa pampubliko nga lugar, plano ipatuman sang gobyerno. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 1, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sir. Aragoy. Puson mo! Okay. Happy Saturday, Action Boy! Kag sa ato ng mga ka-aksyon, August 1, Action Boy! Gusto ano? Ang tito ko, gamo na, wene. Agamo pa lang Hindi pa na. na iya. Gamo pala na gani. Sa September pa na Next month pala, Burr months na. Gani. Tiga wene na siya, wene. Ako pa lang na, Action Boy. Yes, good morning, Action Boy. Sa ato, no? Gabi, ato na mga suki. Amo na niguro naman tayo, ni nila ay. Cory Vidaha from Kuwait ni siya, Action Boy, di ba la? Good morning, dira sa imo, Action Boy. Action kay Cory Vida, kay Dennis Richard Tibor Roma. Hello, good morning, Action Boy and Eden. Nami, isang bayo ni Action Eden. Damo ibala pero mega abanger sa feeling ko bayo naman ako na sponsor mo. Wala pa ko gani kay earrings subong ko kay do. Ganda si Juan. Sino? Si Versace. Why na? Hindi para ma-sponsor sa imo. Amaya mo na siya, may mga bayo na siya. Oo. Feeling ko ikaw dana, kay para mamba lang sila walang legit ko nga model. Dapat amo na ako na Action Boy mo. Oo. Basi may ara lang ka mo da. Hindi na pa sa pakakon nga boss ko. Anyways, happy new month ko. No, grabe may happy new month pag gali nga gina-celebrate. Happy new month. Kag sa ato nga 60 nga subong pa Action Boy matamat no aton nga FB live viewers. Jerlene Heronimo, shout out sa London. Kamusta ko ng Bacolod? Ay, kamusta ya ang London? Oo. Bacolod, din nagkuhan kita no? MGCQ. Oo, extended. Extended Kag, natin. damo na subuan Action Boy, damo gid nagka-confirm sa ako. Bisa nakita na nilang EO ni Mayor. Damo gid nga gapamangkot nga dayon gid may liquor ban, dayon gid ya. O hindi mo man tumapanas. Ang liquor ba? Ano mong Oo, amo na Action Ang Boy. concern nila? Oo, mga palaligban nila. Oo. Sheila Alagos, good morning. Kag kay Mamuchida Haruka may aga sa tanan kag sa mga nagapamati mayo waaya obra mamati iya kabalita watching from Japan. Ay, salamat ma'am. Kag thank you kuno hambal ni Jerlene Heronimo sa shout out. Ari naman no si Cans L Rex pero may ini siya katanaw yan. Wala gid absent sa tanan tagid nga program Action Boy. Ara gid. Si Buda basi may ara. Lagi open pa ko kay nagtrabaho pa ko. Oh wow, sana may trabaho. Yes, good morning gali kay Dennis dira sa Stick to One Action Boy dira sa Hinigaran. Kay Tita Thelma kag Tito Joel sa Isla Verde, same man kay Tito Ken kag Beth Estrella dira sa sa Binalbagan Action Boy kay Major Guile pero may siya nagatanaw and other PIO Nokpo personnel. Kay Tita Elsie Holingan, good morning Tita Elsie. Bugtaw na siya mo ni Bugtaw na siya mo ni Oras Action Boy no. Si Tita Elsie pa ya, may program siya mo. Pero may na siya Action Boy nagapamati. Stewart Libuon Tan, morning mga ka-action, tamyaw niya kuno ang taga Purok Maninihon Barangay Tangob. Salamat gid ko na. May maninihon pala sa Tangob, may ara man sa Panukoy. Maninihon. Sige. Suset Lumeda, good morning man. Sige, standby kita anay ha sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 5 sa detalye na sa mga balita lokal. Ginapalawig ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia ang Modified General Community Quarantine sa syudad tubtob sa Agosto 15. Ginasaad sa 3 kapahinang executive order sa alkalde nga ipatuman ang localized lockdown sa tion nga may magpositibo sa COVID-19 nga mahimo maglapda ka magutang sa peligro sa kabuhi sang tao sa isa ka balay, kaingod balay, purok o kun sa isa ka barangay. Istrikto man nga iga-implementar ang home quarantine para sa mga nagkabig vulnerable sectors ngayon nalakipan sang below 21 years old, 60 anyos pasaka, may existing nga sakit, nagabusong ang mga tao nga nagatatap sa mga nasambit nga sektor. May yara naman sang proposal ng curfew
Halin las 8 sang gabi tudto las 4 sang kaagahon magluwas sa pila ka exemptions kaangay sa emerhensya, nagatrabaho sang night shift sa pribadong establishmento. Ang mga media practitioners nagaobra sa syudad, PNP ka mga empleyado nga ang trabaho lapas hintalan nga curfew hours. Ipatuman ang liquor ban kang 3 ka merkado sa syudad sa Bacolod magasirado kada adlaw sa Domingo nga magaumpisa sa Agosto 9. Mahimo man nga o kung magpatigaw na ang syudad sa inter-LGU agreement agud masiguro ang epektibo nga implementasyon sa mga restriction. Samtang magatukod naman sa Oversight Committee nga pagalikipan sa 5 ka miyembro akip ng isa ka chairperson nga mo magatutok sa pagtuon sa sitwasyon sa panahon nga nagapadayon ang MGCQ. Ginklaro naman ni Bacolod Vice Mayor Alcide Familiaran nga wala sang kamatuoran ang nagalaptang impormasyon nga ginadumili na ang paggamit sang cloth face mask umpisa sa Lunes, Agosto 3. Sa interview sa Aksyon Fighting Line, ginpahayag ni Familiaran nga gina-encourage lamang ang publiko nga maggamit sang N95 kag face shield apang wala nagkakahulugan nga hindi na pwede ang cloth face mask. Gintawag ni Familiaran nga fake news ang impormasyon kag nag-apelar sa publiko nga untatan ang pagpalapta sini. Gina-encourage lang yung tao na mag-usar sa N95 na mask and face shield. Kaya kung amo na nga mask na klase usaron mo, so amo ang gina-encourage na usaron. Pero wala yaman do, ay hindi ka kausar siyang ato nga gina-disposable nga face mask kag ang cloth o kon reusable. Ang kabayan sa pagpahayag ni Vice Mayor Alcide Familiaran. Samtang mag-upod ang Bacolod City Police Office sa Task Force Disiplina para sa pagpatuman sa istrikto nga pagsunod sa social distancing kapag suksok sang face mask nga pilalang sa mga health protocols batok sa COVID-19. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Viñas, dako ang mabulig sang Task Force Disiplina kung mabuhinan ang mga pasaway kag wala nagasunod sa health protocol. Sa pinakauli nga datos sa Operations Branch sa Bacolod City Police Office, naglambot na sa 3,326 ka persona na nakpan nga wala nagasunod sa social distancing kag wala nagasuksok sang face mask umpisang ipay-dalom sa Modified General Community Quarantine ang syudad sang Bacolod. Duwa pa ni Binyas magluwas sa Task Force Disiplina, magabulig man ang napulo ka police station sa mga pasaway nga wala nagasunod sa health protocol. Umpisa karon nga adlaw ang hindi taga Bacolod nga marakpan nga wala nagasunod sa health protocol, multahan sa 300 pesos samtang 200 pesos naman para sa mga Bacolodnon. Ibutang naman sa custodial facility sa sulod sa 12 ka oras kay paidalom sa community service ang mga nagkalanakpan ka makapila ka beses nga naglapas pasakaan na sang kaso sa korte. Mag-aumpisa naman subong nga adlaw ang pagpangdakop sa Bacolod Traffic Authority Office sa mga nagaangkasanay sa motorsiklo nga wala nagabutang sang barriers. Inibilang pagsunod sa mando sa National Interagency Task Force kag Department of the Interior and Local Government. Sunod kay bitaw kag Traffic Management Unit Head Police Lieutenant Colonel Luisito Acebuche, ang madagpan nga nagaangkasanay kag wala sang barrier ang tagaan ukon maga-issue sila sa citation ticket kag sa paglapas bangod sa paglapas sa Executive Order number 35 ni Bacolod City Mayor Evelio Leonardia may angot sa social distancing. Bisan ano nga size ang barrier panugutan sang bitaw agud masunod ang social distancing sa motorsiklo. Sa naibaloan magkatatlo na ka beses nga ginpaisol ang implementasyon sang mando bangod sa mga konsiderasyon. Ang multa sa first offense ang 500 pesos, 1,000 ka pesos naman sa second offense kag ukon na 1,500 sa third offense. Igapasa naman sa Land Transportation Office ang lisensya sang violators sa ikaapat nga paglapas sa mando. Tomorrow, sir, mag-start na kami. Okay. Nakop, no? Pero, depende. Baka mamaya may announcement naman ng presidente kung anong status bukas. Kasi mag-iba naman, Okay. Pero, sa for tomorrow, naka-prepare na kami, sir. Bali, tanang natin yung mga frontliner, especially yung mga traffic enforcers natin. Nakop kami bukas. Okay. Si Bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Acebuche. Ginpasakaan naman sa ang reklamo may kagtanan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kapag lapas sa Bayanihan to Ilaswan Act
Ang apat nga mga persona nga ginalakipan sa opisyal sa barangay kag empleyado sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, investigator on case, ang ginareklamo mo sa barangay 11 punong barangay Evelyn Taasan, kagawad Ronela Sarvales, social worker si Bernadette Fuentes, kag si DSSD head Pasita Tero. Ang mga tagreklamo ginalakipan sa mga barangay kagawad ni Sanday Perla Villacruces kag Loini Grace Morales, Ray de Colongon, Maria Luz Flores kag Minerva Gamboa. Sa alegasyon sa mga tagreklamo kag base man sa ila pagpangusisa sa sitwasyon, ginatagan prioridad kag ginalista lamang sa mga barangay officials ang ila kilala, ilabi na ang ila pamilya. Samtang 40 ka persona ang nagpadala sa sulat sa tatapan ni Tero, agod ipangabay kag pamatud-an nga kwalipikado sila bilang benepisyaryo sang SAP, ang ginaligar wala ginakomodar. Sa karon siyam na kabarangay sa Bacolod ang may isyu sa SAP distribution nga ginalakipan sang Felisa, Mandalagan, Alangilan, Tangub, Banago, Mansilingan, Barangay 19, Barangay 35, kag Barangay 11. Handa naman si Barangay 11 Captain Evelyn Taasan nga sabton ang akusasyon batok sa iya may kang tanan sa issues ang tagtaganay sa Social Amelioration Program. Sa interview section firing line ginpahayag ni Taasan may lamod pamulitika ang akusasyon sa iya matapos nga may impormasyon ini nga nabaton nga mayara sang plano nga magkontra sa iya sa masunod nga piniliay. Ginathag ni Taasan nga kwalipikado ang tanan niya nga ginhatag apang bangod limitado lang ang makabenepisyo rason nga madamo ang wala nadala. Sa pihak sinigin pahayag ni Taasan nga sa ikaduhang tranche sang SAP, nagtanyag man siya sa mga nagreklamo apang wala sila ang nagpalapit sa barangay. Ginpasakaan naman sa kaso ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act kapag lapas sa Bayan ng 12-1 Act sang CIDG Bacolod, si Barangay Tangub Kapitan Noli Villarosa kag duwas ni kabarangay paid workers nga sanday Alfredo Liames kag Nino Mateo matapos nag-viral ang mga litrato sa social media sa pagbutang sinisang donation box sa gwa sang releasing area kundi ginapatigayon ang panagtaganay sang ayuda sa italom sa Social Amelioration Program. Sunod kay Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, investigator on case, nakabaton sila sang direktiba gikan kay PRO6 Director Brigadier General Rene Pamuspusan nga imbestigahan ang nasambit nga isyu. Dunga pa ni Gocotano sa koordinasyon sa Bacolod City Police Office, nagpatigan sila sang case build-up rason nga nakatipon sila sang ebidensya kag napasaka ang complaint sa Hulyo 29. Sunod kay Gocotano, makabig nga korupsyon kapag gamit sang puder bilang kapitan ang ginhimo ni Villarosa. Sa barangay Tangabam si Honorable Barangay Captain Noli Villarosa kag ang duha niya ka barangay paid worker na mo si Alfredo Llamis kag si Nino Mateo, no? Ang root cause ni ma'am kay during sa pag-release sa second tranche sa Social Amelioration Program, nag-went on viral ang gin-post sa natabo sa pagbutang nila sa donation box dira sa may releasing area sa barangay Convert Court ng barangay Tangom. Ang kabayan sa pahayag ni investigator on case Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Sa katapusan nga balita lokal, ginarespeto ni Barangay Tagub Kapitan Noli Villarosa ang ginhimo nga pagpasaka sang kaso batok sa iya may kang tanan sa ginbutang nga donation box sa gwa sa releasing area sa diin nagapatigan sa panagtaganay sang SAP. Sa interview section BBB ginpahayag ni Villarosa handa siya sabton ang akusasyon tungod para sa kapitan wala siya sang may ginlapas mangud klaro nga makapila niya ka beses ginpahibalo ang pumulo sa lugar nga voluntaryo ang paghatag sang donation. Parehag pa ni Villarosa ang iya tuyo para sa kaayuhan ilabi na ang nagakinahanglan kag nagayo sa iya nga magbutang sang donation box ang mga pamilya sang nawatyan nga wala sang kuhaan sang galastuhon sa paghikotar sang ilahimata nga nagtaliwan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Kag sa ato naman mga ka-aksyon,
Sa ato naman nga paglikaw wala sa sining mga respiratory diseases para sa ubo, sipon, trangkaso, ang Senator Pangilinan ginkwestiyon ang hinali nga pagsaka sang COVID-19 recovery sa Pilipinas. Samtang pagsuksok sang face shield sa pampubliko nga lugar, plano ipatuman sang gobyerno. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Alright, good morning Anay Action Eden, sa kay Rose Wenner, listening from Germany, sa kay friend na kon Ruby Abelyar, ang city accountant sa Siyudad Sambago. Good morning, kumusta ka mo dira sa Siyudad Sambago? Kay decontamination to sila sang last week, no? Kahapon bala I think. Nagligad na adlaw, no? Nagligad na adlaw. Sa kay Weng Morales, sa Manila, good morning. Sammy Montoyo, oy, ang akong amigo, ari sa upod sa aton. Sir Sammy, good morning. Sige, go. Kay Lowen Sales, Miss Eden, good morning. Musta lang siya gali kuno kay Bato. Si Amot Bato kung si de Bato Rosa. ning kilala, kung nga Bato, amo ni siyang Bato ni. Si Araneta Barido Desiree, good morning sa tanan. Kay Sir Edwin Pineda, mayong aga, kuno Action Boy. Happy birthday kuno sa amigo kay Dude sa Pure Gold Banago. Okay. Si Edwin Ibla Pineda, amigo, tanibla do sa, mo, do sa abroad. Sa kay Erwin Gonzalez, good morning man. Vanessa Mayo, happy Friday Action Boy and Miss Beautiful Eden S. Nga, Esaw? Esa, wala. Dahil kay Ma'am Santander mo. Good morning, Bacolod, and to you both. You look, guys look so nice and colorful. Ay, Colorful, oo. COVID-19 vaccine will be here by early winter. That's good news so far from Minnesota. Wow, sana all. Sana, basi kung to, no? Asan ang winter now? Happy new month. Sige. John Edward Godinez, good morning, watching from Isabela. Kay classmate na kong Lilian Bermudez, watching from Melbourne, Australia. Veronica Beliados at Chaus, good morning. Hambal ni Cory Vida, ay huo Action Eden, balita nyo lang ya ginabantayan namon. Pati tangkal sang baboy namon sa Naruwis, sinigaran may radyo na iya. Grabe ba? Laki ito na ipatay. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning mga ka-action, and keep safe always, ka-action boy. Kay amigo naton Amik Garciniego, kay Jose Alan Braza. Good morning, man. Good morning kano kay Rejan Villalon. Vice President Sandoral Nation. Energy Fans Club kuno. Ellen Westna, welcome August. Please be good to us. Kabay pa. Happy morning sa aton tanayan. Let's just be positive, Sa aton Optimistic. outlook. Sa aton outlook. Optimistic na lang, boy. Para safe na bala. Richelle Agorenze, good morning. Ma'am Richelle Agorenze, wala audio during during sa endorsement. Mga, endorsement. Sa kay classmate man akong May June Galvez de Sandario sang Land Bank of the Philippines. Pa-shout out ko no kay Sir Ramon Jeronimo sa Villa Esperanza Tangub nagapamati kid. Alex Hernandez, may aga monitor lang siya kuno. Alex Hernandez, sige. Alex Fuentes, good morning man. Sa kay Helen Wasna, kay Nonoy Manuel, watching from New Zealand. Ang New Zealand, just 0 case ako ni sila ya. Grabe, wala ni sila ya, 0 ni sila ya. Mayo to yung isa New na Zealand. sa lugar Action Boy nga gusto ko tuan. Correct. Nami. Mga mo sila ng mga New Zealand, mga Iceland. True. Para to experience naman lang ang Kantuan mo natural to. nga tugnaw, hindi aircon nga tugnaw wala how. Kantuan mo to ang kantuan ni Juan Bala ni sino ni The Rose Bla sino na? Sa Aurora Borealis.
Malantaw ta Aurora Borealis. Kay Tita Michelle Baikin, good morning! Kaya, sige, sakay, sino pa kita? Michelle Aguarense. La audio. Mo man to gyapon kina, no? Basta mag-endorse ita, wala na audio. Jessie Sorita, good morning man. Jerlyn Hieronimo. Sakay, kuno kay Ramon Hieronimo sa Villa Esperanza, Tango, Bacolod City. Alex Hernandez, okay, Heaven, Elmer Almorato. Regali si From La mama ni ko. Carlota. Nakuha mo ni mama ni JM, no? Joy. GM Joy. Titagin mo niya, gano'n na siya naman, may joy na siya. Nakita mo itong heels siya. Hindi na tungkol nga siya nag-voice over sa sang Joy dishwashing liquid. Medyo dira man ang basihan. Kay Vanessa Mayo, sorry, Miss Eden E. Wrong type. Miss Eden A ko, ma'am. Heron Landel Luhan, good morning from Malaysia. Siya ko na Aksyon Boy. Sige. Standby na kita sa mga balita national. Oratio Imperata. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginkwestiyon ni Senator Francis Pangilinan ang Department of Health angot sa hinali ng pagsaka sa COVID-19 recovery sa Pilipinas. Ang opposition senator nag-issue sa pahayag matapos gin-report sa DOH ang taas ng record sa recoveries nga nagdangat sa 38,075 sa sulod lamang sa isa ka adlaw bangod sa ginhimo nga enhanced data reconciliation efforts sa tanan nga local government units. Ang DOH nag-umpisa sa pag-implementar sa mass recovery adjustment sa mga pasyente nga wala na sang sintomas kagin reclassify sang doktor bilang recovered nga hindi na kinahanglan ipaydalom sa dugang panga-testing. Suno kay Pangilinan, posible nga magresulta sa mas madamo nga malatnan kag magmasakit kung ipadayon sang DOH ang pagtawag sa mga asymptomatic kag mild cases bilang recovered nga wala man ginpaydalom sa test. Ginakonsidera sa karon sang gobyerno ang pag-require sa publiko nga magsuksok sang face shield samtang yara sa pampubliko nga lugar bilang dugang nga proteksyon batok sa COVID-19. Sunod kay Trade Secretary Mon Lopez, ini ginakonsidera sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases nga encourage ang publiko nga maghimo sang tikang para sa prevention kag malikawan ang transmission. Dugang pa ni Lopez kon basehan ang pagtuon ang face shield napamatud-an nga 99% nga makapugong sang transmission ilabi na kung gamiton ang nga nagasuksok man sang face mask. Nanawagan si Senator Bongo sa mga natungdan nga ahensya nga magpreparar na sa National COVID-19 Vaccine Program sa tiyon nga available ng bakuna batok sa masakit. Suno kay Go sa programa dapat himuon nga accessible kag barato ang vaccine, i-prioridad ang mga pigado kaang kalakip sa vulnerable sectors. Dunga pa sa senador, kinahanglan nga maghanda kag ikonsiderar ang tanan nga senaryo para mauna nga mahatagan sang vaccine ang mas nagakinahanglan. Una nga ginpahig ni Go, nga ginistoryahan sa mga health officials kag finance managers ang mahimuon sa tiyon nga available ng bakuna batok sa COVID-19.
Nadugangan sa 4,063 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, rason nga naglambot na sa 93,354 ang kabilugan nga kaso. Sunod sa Department of Health, nagsaka sa 65,178 ang kabilugan nga recoveries matapos nadugangan sa 165 ka naka-recover. Samtang nagsaka naman sa 2,023 ang napatay bangod sa among nga masakit matapos nadugangan sa 40 ka panibag-ong nga napatay. Magapatuman sa pagbago ang gobyerno sa approach ni sa pagsabat sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Kahapon sa aga ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga magapabilin sa GCQ ang Metro Manila nga kag mga probinsya sang Bulacan, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City kag Zamboanga City. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque sa GCQ areas istrikto nga patuman ang minimum health standards. Magapatigan man sang massive targeted testing kag papaskugon ang contact tracing kag ipaidalom sa quarantine ang mga close contact. Sunod kay Roque ang tanan nga positive cases ang ipaidalom sa isolation. Ipatuman naman sang hugot ang Oplan Kalinga sang gobyerno sa din ang mga pasyente sa COVID-19 nga wala sang kaugalingon nga kwarto kag banyo ang pagdalon sa isolation centers sang national ug sang local government. Pataasan man ang bed capacity sa COVID-19 sa mga hospital para hindi maliwat nga nakakapuno sa COVID-19 patients ang mga bulungan. Sunod pa kay Roque sa mga government hospital, halin 30% nga bed capacity pasakaan ini sa 50%. Sa pribado naman nga hospital, gikan sa 20% nga bed capacity, pasakaan naman sa 30%. Ginpasiguro naman ni Senator Panfilo Lacson nga may mag-atubang nga testigo agud idetalye ang korupsyon sa PhilHealth. Nagapating senador nga sa ginpatigan nga investigasyon sang senador ang mga nauna nga ginbulgar ang liwat nga mahingadlan, liwat o kon maulamid sa issue. Sa tumbulan sa Agosto nagligad nga tuig, may hearing ang Senado matapos ang privilege speech ni Lacson nga may titulo nga PhilHealth and the Department of Wealth. Dugang pa ni Lacson, mahimo ng eksperto na sa influence peddling ang mga miyembro sa sindikato sa PhilHealth, bangod klaro nga may impluwensya mga ini sa matag-as nga opisyal sang gobyerno. Nagpagawas ang guidelines ang Philippine National Police nga pagasundon sa nagadalasang single nga motorsiklo kag mayara sang angkas. Sunod kay Police Major General Emmanuel Licop ang PNP Directorate for Operations ang guidelines para sa mga mag-asawa kag live-in partners nga nag-angkasanay sa motorsiklo. Ginmando man sa mga driver kag angkas nga magsuksok sang face mask kag helmet sa tanan nga oras. Tubtub duha lamang katawo ang sakay kag dapat may dala nga dokumento ang mag-asawa kag mag-live-in partner agud pamatud sa ilang relasyon sa isa kag isa. Dugang pa kinahanglan nga mayara sang physical barriers agud masunod ang social distancing. Sa katapusan nga balita national, 3 naman ka soldado kag 6 ka local terrorist na napatay sa engkwentro kahapon sang aga sa Patikul, Sulu. Sunod sa Joint Task Force Sulu, ang mga soldado sa idalom sang 32nd Infantry Battalion ang nagapatigayon sa security operations sang gidutang sang wala pa may baloan nga kung makilala nga mga terorista, mga alas 11 sang aga sa barangay Taong. Magluwas sa 3 ka soldado nga napatay, 3 ka servicemen ang napilasan sa hitabo. Ang mga napatay gilayon nga gindala sa Kuta General Rodolfo Bautista Station Hospital. Samtang ang bangkay sang 3 sa 6 ka napatay nga terorista ang na-recover sa lugar sa natabuan sang engkwentro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Inyong ipamatiyan ang mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon